Command Center sa Barangay Kalumpang Molo ang gininagurahan. Samtang cash assistance kag turnover ceremony sa mga e-bikes para sa mga transport group kag Dole Tupad program ang ginpatigayon. Gininagurahan na ang ginpatindog nga iCare building sa Barangay Kalumpang Molo. Ang Iloilo City Action Response o kun iCare Command Center, isa ka pasilidad nga magahatag sang mas madasig nga serbisyo sa 7 ka distrito sa syudad, ilabi na sa tion sang emerhensya. Diri ipahamtang ang pila ka katapos sang City Disaster Risk Reduction and Management Office, Public Safety and Transportation Management Office, Philippine National Police, kag Bureau of Fire Protection. Magluwas sa iCare sa Barangay Kalumpang Molo, may iban pa nga iCare site nga operational na sa 7 ka distrito sa syudad. Matandaan gintukod ang pinakauna nga 4-story iCare site nga nahamtang sa Gaisano City Times Square. Ikaduha ang yara sa Barangay Balantang Haro. Plano pa nga dugangan sang lokal nga panguluhan sang duha ka mga site sa Barangay Ungka sa distrito sang Haro kag Mega World Iloilo. Ang iCare building, well, the idea really is to place in one area, no, or in one space ang mga first responders naton, like the Iloilo City Police Office, ang CDRMO, especially ang aton ni ICER, ang PSMO, kag ang Bureau of Fire, no, kay para when there are emergencies or disasters, mag-joint operations din sila tanan. So, one response na action ang obrahon. Kabahin sang Wheels for Inclusive Development ni Mayor Jerry Treñas sa idalom sang welfare amo ang pagsiguro sa madasig nga pagresponde sa mga emerhensya kag pag-maintenance sang seguridad para sa mga Ilonggo, rason sa pagpatindog sang iCare building. Sa pihak nga bahin, ginhiwat man ang turnover ceremony sang tricycad, e-bikes, bisikleta kag cash assistance para sa mga benepisyaryo sang Dole Tupad program sa Iloilo Convention Center. Gintambungan ng Transportation Secretary Arthur Tugade, kaupod si Labor Secretary Silvestre Bello III, ang nasambit nga turnover ceremony. Ang kada benepisyaryo ang nakabaton sang 4,500 pesos. Ini nga programa ang gipatigayon sang Department of Labor and Employment, kaupod sa Department of Transportation, nga may pondo sang kapin 1.8 billion pesos para sa Quick Response Program sa Rehiyon 6. Sa tinutuyong nga mabuligan ang mga miyembro sang transport group sector nga lubos na apektuhan sang pandemya. Dane Raffles para sa Level Up Patrol. Iloilo City nakuha ang pinakamataas nga vaccination rate nga 92.11% sa Guasang Luzon kag National Capital Region. Sa listahan sang Department of Information and Communications Technology sang Nobyembre 4, may 92.11% nga vaccination rate ang syudad sang Iloilo. Ini ang pinakamataas nga porsyento sa mga nabakunahan batok COVID-19 sa Guasang Luzon kag National Capital Region. Tanan ini, resulta sang pagpanikasog sang lokal nga panguluhan nga mapaday ng vaccination program kontra COVID-19 sa syudad sang Iloilo. Bangod sini, ginkilala kag ginpasalamatan ni Mayor Jerry Treñas ang pagpanikasog sang Iloilo City Vax Team sa padayon nga paghatag sang ilatampad kag wala kabaylo nga serbisyo agod mas madamo pa ang mabakunahan kag maproteran batok COVID-19 virus. Ginpasalamatan man sang alkalde ang City Council kag mga Ilonggo sa padayon nga pagsuporta sa mga programa sang lokal nga panguluhan. Lubos man ang pasalamat ni Mayor Treñas sa National IATF sa pagpadala sang libre nga mga supply sang COVID-19 vaccine para sa mga Ilonggo. Bangod sa kooperasyon sang tanan, ini ang nagresulta sa amat-amat nga pagnubo sang COVID-19 cases sa syudad. Sa listahan sang City Epidemiology and Surveillance Unit sang Nobyembre 6 subong nga tuig, halin tuig 2020 tubtub subong nga bulan sang Nobyembre 2021, nakarecord ang ahensya sang 21,830 ka mga confirmed cases, 21,061 ka mga recovered cases, 587 nga kaso sa mga napatay, kag 167 active cases. Subong nga adlaw, nakarecord man ang seso sang 6 ka daily average case sa syudad sang Iloilo. Sang Nobyembre 5, nakarecord man ang syudad sang 4,261 ka mga dugang nga individual nga nabakunahan kontra COVID-19. 3,904 gikan sa mga Megavac site, 3,477 diri ang mga kabataan nga nagaedad 12 tubtub 17 anyos. 338 naman gikan sa mga community o barangay-based vac site.
Samtang, sa nagapadayon nga vaccination for minors, base sa listahan sang Iloilo Vax Team halin Oktubre 29, tubtub subo nga bulan sang Nobyembre, may 12,629 na ka mga kabataan nga nag-edad 12, tubtub 17 anyos ang nabakunahan sang COVID-19 vaccine. Buwas nga adlaw, Nobyembre 9, bukas sa mga Megavax site para sa mga menor de edad nga luyag mag-walk-in. Magpadulong lang sa SM City Iloilo, Robinsons Haro, Iloilo Convention Center, Mega World, Ateneo de Iloilo kag University of San Agustin. Nagapadayon man ang barangay-based vaccination. Divine Singh para sa Level Up Patrol.